kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Vaccination certificates ang itsugura na sa pag-issue sa City Health Office sa Bacolod para sa mga local travelers pati na sa mga OFW nga magabiyahe sa luwas. May report si Nico Delfin. Hindi pa available ang mga online Vax cards nga QR coded sa karon gani humalin sa nagligad nga semana mano-mano ang ginahimo nga encoding kag uploading sang katapos ang City Health Office para sa isyuan sa mga Vax certificate sa mga fully vaccinated sa Bacolod. Ang Vax ID ang nagatumod sa digital ID para sa mga fully vaccinated individuals nga may QR code samtang ang Vax certificate naman ang tawag sa papel nga gina-issue para makapamatuod nga fully vaccinated na ang isa ka persona. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sa Bacolod City Health Office, tanan nga mga fully vaccinated sa Bacolod ang sarang magkuha sang Vax certificate nga pwede nila gamiton sa domestic travel kag bisan sa mga OFW nga manuglakat sa abroad. A few days ko ma-launch kita sa aton nga Vax Cert nga may QR coding sa iyan sa city sa Bacolod. Pero ang mga nag-signify nga may travel, mga OFW ta, pwede nila i-try ang Vax Cert PH nga site, no? Kay base mayara na da ilang na-encode ng ilang vaccination certificate nga iya ka DICT. So sa aton diri mano-mano na diri nga encoding, i-encode, i-print sa ilang vaccination certificate nga pwede man nila gamiton magkadto sa BOQ or sa mag-travel sila. No, so mayara lang tan wala man na dibayad. So may mga safeguard ta ang kuno ang dry seal sang medical legal office. Ang Department of Information and Communications Technology ang mayara na sang pilot launching para sa mga luyag mag-apply para sa digital Vax cards paagi sa link nga www.vaxcertificate.doh.gov.ph o galing kutob lamang anay sa mga OFW ang sarang nila ma-accommodate. May iba nga na-encode na, nga nagtsakto ang spelling, tsakto ang encode nila nga dates ng ilang vaccination. Matugmay na ng makamiyarda nga nag-generate na ang DICT sang QR code nila nga Vax Cert. Pero si Beverly Ramos, personal nga nagkuha sang Vax certificate sa CHO para sa utod nga siman nga ara sa Manila. Hindi makakuha sang digital Vax ID ang iya utod, gani ang Vax certificate gikan sa CHO ang iya ginkuha. Iyan ni bala nga, ano ni sa tawag mo? Card. Oo. Tapos, pa-issue na lang dire sa Bacolod. Amo na lang na. Oo, okay, maging baton Manila. Kung baton man, kati kumapuli pa siya, pilada ng pliti. Ginapaabot sang pamunuan sa Bacolod Emergency Operations Center nga sa madason nga inadlaw, mangin accessible na sa mga fully vaccinated ang digital app sang syudad para man sa mga magakuha sang digital bakuna cards. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.